Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line! Sa ngalan ni Aksyon, Brian Morden, ang inyong regular anchorman. Ako naman Aksyon, Artay Hupon checking in diri sa Wednesday presentation. Sang inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line, April 21, 2021. Action Firing Line! Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line! Antes ang pila ka mapambukas naton nga mabalita kag informasyon karon nga gabi, areho standby sa weather update kay gadulong dugay-dugay ni Aksyon Gani Republika. By the way, ang latest karon nga death toll bangod sang bagyo nga si Bising, 3 ang gin-report mga nagkalamatay ini sa areas ng Bicol, Central kag Eastern Visayas. May isa pa nga nagapabilin nga missing. Action Firing Line! Pero magluwas sa mga recorded nga mga nagkalamatay ang isagid kamasubo nga realidad nga kada mayarasang mabaskog nga bagyo nga maglabay sa pungsod Pilipinas, hindi gid masami makaluwas ang damage nga madulong siniukon madulot sa mga infrastructure projects and infrastruktura bala nga mga napatukod nga nahalitan sang baha. Action Firing Line! Pero dugang nga detalye na in a short while dugangan ta sa aton nga pagpangalagad. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update! Hibalawon tanay karon nga gabi kung nanong pinaka-latest nga weather advisory. Mangin maayo na bala ang kondisyon kag dalagan sang temperatura ta kag sang tiempo sa bilog nga Negros and Bacolod at Sab Gani Republika gikan sa PDMP. Action Gan, good evening, please come in. Aksyon at ngayong gabi sa aton mga listeners, sari atag naton lakat sa aton nga tiempo sining gabi. Miyerkules kita karon Abril 21 tuig 2021. Naga-amat-amat huyang si Bising typhoon ang classification ni siya kag padulong ini siya sa naminhan o northward.
layo na gid man di siya sa aton, kag ang aton niya nga kahawaan medyo matinlo na sang panganod nga dala sang iya nga trough o kon extended elongation. Aton siya namataan sini nga hapon, may antad ini sa distansya kapin sa 345 kilometros ang kalayuon sa nasidlangan namin na nasidlangan. East-northeast ang Tugigaraw City sa Cagayan, o kon 345 kilometro man sa nasidlangan sa Apari, Cagayan. Ari siya sa aton coordinates grid 18.3 degrees north lat kag 124.9 degrees east long. Ang aton din 9 to 12 degrees north lat kita action art, no, siya 18.3, layo na siya sa aton. Nagagiyoy siya karon na aminhan o northward sa dalagan nga 15 km per hora. Pero nagapabilin ang iya nga kabaskugon nga hangin 165 km per hora kag nagamadlos ini siya mas sobra sa 205 km per hora. Ang signal number 1 wala nakita diri sa Visayas kag Mindanao, ang nagkalabilin amo na lang ang Luzon. Sa 24-hour public weather forecast naton, ang maulanon nga tiyempo kag may pagbandlos nga huyop sa hangin nagaapekto dira sa Batanes, Cagayan kag Isabela. Ang Cordillera Administrative Region sa iban nga bahin sa Cagayan Valley, Ilocos Norte, Nueva Ecija kag Aurora, ang ilang tiyempo magalumon ang kahawaan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagkoob. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa atong pungsod Pilipinas na lakip na kita diri action art diri sa Western Seaboard sa Kabisayan, nagapabilin nga maayo ang aton tiyempo, may pag-uum-guum ang aton kahawaan hasta sa magalumon ang aton kalangitan. Kag may naligwin ng ini nga mga pag-ulan. While diri sa aton localized forecast nagapabilin nga ang nakatungdan sa Kabisayan o kung diri sa aton sa Western Seaboard sa Western Visayas, lakip na ang aton probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Maayo ang tiyempo, may pag-uumbuom ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. Nga may naligwin ini nga mga pagulan halin sa localized thunderstorms. Kag napaidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sa hangin magahalin sa namin na nakatungdan pakadto sa nabagat na nakatungdan. Northwest to southwest ang direksyon aton mabatyagan diri sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan wala kita gil warning diri nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulutapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros. Ang aton nga taob alas 4:12 sining hapon 1.2 metro ang kadalumon. Ang hunas naman magapalos alas 2:11 karon sa kagahon. Sa takos naman nga 0.2 metro ang kanabawon. Kaga nagtunod si Haring Adaw alas 5:55 sining hapon magabutlak. Ini siya alas 5:30 buwas sa aga. Ari kita sa 24 hasta sa 32 degrees Celsius. O kon 75.2 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So, may kabugusan sa aton lakat ng tiyempo, sininga gabi action art, no? Okay. Si Vulcan Kanlaon, sa 24 oras sa aton nga obserbasyon, na-detect o kung na aton na-record 5 ka volcanic quake, no, na pagtayog. Ang iyang asopre o kung sulfur dioxide na takos ini sa average nga 767 toneladas sining kagapon, Abril 20, no, Abril 20. Sang nagligid daw 147 ni mo nanaog sa karon. Ang ground deformation data nga ginaba obserban man sa aton GPS kag electronic tilt meter dira na install sa Cubay, La Carlota. Nagapakita nga may slight inflation gamay nga pagubag sa nanubuan kag sa tunga-tunga sang iyang abaga o kun kaldera.
Amo ni mga parameters nga may indikasyon hydrothermal technique kag deep-seated nga nagaproseso ditong magma sa dalom sa kasulok-sulukan sang iyang tiyan dito sa idalom ni Bulkan Kanlaon. So the OST people in collaboration sa aton nga command center Action Art liwat nagapaabiso sa aton stakeholders no sa aton general public arag yapon sa alert level 1 kag restricted yapon ang 4 kilometer permanent danger zone. While ang sa earthquake information naton Okay. may-ari kita pagtayog 2.0 metro pero unfelt ni siya huwag mo batyagan 10 kilometers north o 78 degrees west city of Sipalay, Negros Occidental. Okay. Alas 9 alas 10 sining aga unfelt siya daw ay mabatyagan. So amo lang ni ang na-record naton sa 24 oras nga obserbasyon sa aton earthquake information. Okay. I-check ko lang sa imo ay ang pag-ulan-ulan to Southern Negros actually kuan mo nabatyagan pagtupa sang ulan during sang pagpanalasa ni bising sa iban nga mga provinces. Anong report man may mga lugar ginman Southern Negros nga nagdalom o may pag-awa sa Daway man Action Art although may ulan pero nipis siya ang galom nga dala sa iya nga trough no. Southern portion naga-approach siya Surigao kagagusan. Okay. Although nalabot siya pero hindi tanto ang ulan gid no. Damog og das kani dito taga Sornobatian namon nga daw hindi nagbubo si bising sang ulan para sa ila nga lugar. While nagapasaka na di siya sa Giwan, Eastern Samar, ang iyang cyclonic o kon iyang radial nga circumference ara man lang sa East Philippine Sea, no? Tunga-tunga sang Philippine Sea. Okay. Kag halos makalabot siya. Makalabot man siya pero ang aton nga blue coded signal nagapakita nga blue. But singanon nga drizzle ang iyang ulan o kontulo taliti. Amo nang natabo sa aton pagbulobantay sumugod siya nagsulod dire sa aton PR. Sige. Anyway, salamat gina. Ang importante dira nga tiwaya sang kalitan nga gindulot ini diri sa aton sa Negros and Bacolod City naglalapaw lang niya si bising. Daw naglapaw siya. Ayos. Sige, Action Art mayong gabi. Good night. Good night. Gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program or PDMP. Action firing line. Alas 7:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Antes kwadtuan ang pilag ka mga tupiko nga aman ta para sa inyo karon nga gabi. Ariho, atensyon sa tanan nga mag-consumers sang Seneco. Kaysa parabuton nga Abril 24, may ara sang schedule power interruption. Tikon nagapaubra kasi ni may mga ginamasakit sa balay mo nga nagagamit sang mga equipments. Ari attention, may I have your attention please kay hindi niya kay lahog lang kaglipot lang nga brownout o kon ining schedule power interruption. Now mayara sang brownout or wala sang supply sang kuryente from 6 a.m. to 6 p.m. Alas 6 sang aga, tubtob alas 6 sang gabi, sus por Diyos por santo, por tikalawig, 12 oras nga wala sang supply sang kuryente. Action firing line. Diin ini nga mga lugar. According diri sa ginpagwa nga advisory sang Seneco, ini sang scheduled power interruption iya ini gin-schedule sang National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. Now, ang pag-shutdown sang Bacolod Silay 69 kV. Now, i-shutdown meaning tiway gid supply nga magasulod sa 69 kV ina sa Abril 24 Sabado ina nga adlaw, no? Bangod man sang Cebu, Negros, Panay 230,000 or 230,000 volts klaro ta na karon kay may ara sang project
nga ginahimo diraw ginapatigayon. So malawig nga brownout makon mo 12 oras ding kakita sina iman. Now, ang mga affected nga mga feeders grabe kadamo ni. Ti sorry kay hindi ko ni maisa-isa lawag karon na gabi ari na lang himuon yo ho. Sa tanan nga matagpalamati tang nga nagamonitor karon na gabi. Kung wala ka dira Facebook account, sorry gid daw sa way mga Facebook account, wala mo kaluluoy man ni sila galing guro tingwaan ko lang ni nga basahon karon dudugay kay iba ni sa radio lang yaga monitor mo. Action firing line. Pero kung may Facebook account ka, kag pwede ka maka-access sa Facebook sang Aksyon Radio Bacolod, pwede nyo ni nga makuano, pwede nyo ni nga ma-check sa Facebook naton, no? Facebook account sang Aksyon Radio Bacolod. Pero ang apektado nga feeders are ang feeders sang Bacolod, Mountain View, no? Burgos feeders, wag tang ubos gina sila. Action firing line. Ang BF2 Burgos Feeder 2 Capitol Hills. Abaw, damo man pati sa amon sa Patriciada, why supply sang kuryente on Saturday. Action firing line. Burgos Feeder 3 from Kamingawan Substation to Alangilan, including Hacienda Buro-Buro. Ay, berti, damo-damo. Pag hindi kong lawagon, kumbot lang, berti ka damo. Action firing At line. least may iniya ang wala iya sa Facebook account kay dugay ipashare ko ni kay Action and Defensor parang may iniya ka mo. Kung may Facebook account ka, makita nyo ni ang schedule o malapad yang schedule sang power interruption sa Sabado. Ang Burgos Feeder 4, no? Dala na sa East Homes 1, 2, and 3 subdivision da. Ubos man na, why man supply sang kuryente. Again, alas 6 sang aga, tub-tub alas 6 sang gabi. Action firing line. Now, amo na ang mga area ha. Take note kay hindi lawg-lahog ni siya mo. Mayari nga medyo lulipot lang ang 6 a.m. to 7 a.m. and 5 p.m. to 6 p.m. Ang Mountain View Silay 69 kV, Mountain View Talisay Panawgaw and Silay feeders. Mayon ni kado lulipot kagamay lang pero may ara gid area ho nga 40 kalawig ang brownout. Tama kun mo mag 12 oras nga way ka supply o tikinanglan ko nagasalig ka tig-ang ka rice cooker ang ginagamit mo ti kuryente na iya. Siguro bakal na kamo dan uling da preparasyon, no? Para nga magkatig-ang ka sa palaabuton nga Sabado. Action firing line. I-check talang karon dudugay ang detalye sina with Ma'am Michelle Vicera gikan iya sa bahin sang NGCP mismo kay ti sila ni nagpa-schedule mo sang brownout o kon the power interruption sa palabuton nga Sabado. Action firing line. Okay, dugay-dugay kay gina-check pa ni Ma'am Michelle Vicera ang kabilugan nga detalye sini. Hopefully makabalik siya karon para ma-explicar niya ini sa tanan nga mga member consumers sang Seneco. Bala ini Seneco lang, ambot ko ng Nuneco da apektado man ni. Kag ang Noseco dira sa may Kabankalan area. Action firing line. Alas 7:10 na. Ano pagid ang mga balita ta? Now, istorya kita politika. Pero pakarunan tani ang ditaligid sa politika ha. Buwas nga adlaw, Pitsa 22, Webes, ang isa sa mabalantayan di kay kainagin confirming ni Congressman or Congressman Stephen Paduano or mas kilala ni siya siguro si Karapali Luwalhati, no? Nga may ara sang matabo nga pag-transfer sang voters registration buwas nga adlaw ni former 3rd District Congressman Albi Benitez. Ma-transfer siya sang voters registration niya diri sa Bacolod. Action firing line. Oy, siling si Iban sa Diani, sinyalis ng balani, nga mayara gid sang enkwentro royal na sa politika this coming 2022 election.
Action firing line. Damo gulpiada lang iba nagkatumbo kag nagapamalakpak. Sili nila amo na ning chance namon. Amo na ning tsansa nga maginawa na naman ang kwarta. Action firing line. Grabe nga thinking, no? Basta politika ang pagambalan, number one gid nga ginapaminsar sang tawo kung paano maka-kwarta. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action firing line. Pero te ang ibaloon, tanan nga boss nga adlaw, because of the transfer sa voters registration, bala i-confirm or any statement ang buyan ni former 3rd District Congressman Albi Benitez kung bala interesado siya nga magpapili sa isang kamataas nga posisyon for Bacolod City. Subong nakita ko may mga run Albi run. Na? May mga ginobrahan magani placards nga ngalan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ginpangbutang man sa mga padero nga siya magapapili man Vice Mayor dis Bacolod. Ay nano ning sitwasyon subong man. Action firing line. Kung may tiyempo karon ni try tabi tawgan ni si Vice Gov in action. Vice Gov today, nanon tabo de, ikaw galing katandem kuno ni Congressman Albi Benitez. Halin sa probinsya, masalyada ka sa syudad sa Bacolod, Vice Gov. Action firing line. Pero yung politika, galing tiyan mo na bala. Hindi kaya kapulong, hindi kaya pwede nga magambal nga, hindi kaya pwede magkwentro sa akon. Hulatang tiyempo nga imo na, hindi. No. Kay bisan, imo himata, imo pariente, sa politika way na pili. Any time of the day, pwede nga magkambyong utok sang isa katawo nga imo kaalyado, nga mo mismo ang kasumpong mo sa tion sang eleksyon. Action firing Tiway line. panigaling sigurado ha, kay tiway paman official statement, wala pa ya sang ginpungat si former Congressman Albi Benitez kung ano ang iya sini nga plano. Way ta kabalo ba si may iban man lang daya nga halagi kaduso kay congressman mo? Former congressman siling niya, hala sir, damo na kami di, linibo na kami di ho, may mga panawagan sa imo nga magpapili sa Bacolod. Kaya lang lain man ang istorya, lain gidya kon, amo na bla, budlay lain ang pasalig, lain gidyang hulid mo. Action firing line. Alas 7:13 na, ari ay, subong kundi grabe ang trend. Actually, may bandwagon effect ining pantries, bala, no? Ang pantries program, subong gin-adapt sang nagkalain-lain nga sector. Sa bilog nga pungsod Pilipinas, diri ko na realisar aksunan nga subong ang kinaiya sa mga Pilipino. No? Ang kinaiya ta nga mangin mabinuligon ara gihapon. Paagi sa sining ginahimo sang tagsa ka komunidad nga nagkalain-lain nga sektor, nga nagapatuman sang community pantry, community pantry program, kaya gin-adapt bisan individual, may ginahimo, abino katahom bala sang konsepto, kung sino man ang namensar sini, katahom sang tinutuyo, bangod, pwede pagali, sa karon nga panag-on, nga ang mga Pilipinon, magabinuligay, nga wala nagainisipay, agod nga ang mga ginakulang may kuhaon kag may kaunon man. Action firing line. Galing kay sa sinibalang nga sa isang program di gimalikawan nga may ara bilay mga bintahuso. Sorry ha. Actually may bandri gani nga siling ko mayo man nga program tani galing kay may natalupangdan nga may iban niya nga nagapangbulakwit tagtatlo ka tray kuno sang itlog. Tengwa subong ginlitratuhan sila aksunan, ginimo sila yung nga daw kaladlawan kay ini nga malitrato sa mga kababainhan, mga babae pa biging kuan na ilitrato. Dason ginaedit nila nga ginsaylon la sa kundi natong lugar, sila magyapon nga grupo. Dahil siling ko ini nga thinking ko kaisa araw-araw ta pang inyo. Amo na ning panahon nga nagapakita kita kung paano kita mag-unite. Ang tinutuyo diri kung paano naton balapasang karon ang pagbinuligay ta. Sa tiempo sang pandemya, sa tiempo nga madamo pang way makabangon, damo gihapon ang nagaproblema sa kapigaduhon,
at least may ara sang sarang nga madangpan. Action firing line. Pero bangod sini, kami sa Action Radio Bacolod, to tell you honestly, as part sa amon social responsibility, may pandemic man kag wala man, kami madugay niya nga naghahatag sa komunidad. Galing kiti way gimanamon na iyang gina-announce, way gimanamon na iyang ginapabalos publiko nga hoy amo ni Action Radio Bacolod na nagtag sang nag-gift giving, nagamuna waay na kami gihimo na actually, no? Waay na kami naghimo sina kay ti ginakabig namon nga pagbalik ka nga pagpasalamat ina sa amon mga supporters. Secretly kadadlaw sa tutuod lang may nagasaka di sa station. Kapin pangaari kami sa ngaan di sang Corazon Locsin, nagasaka ding tao nga naghihilibion. Number one, hindi way labot nga nagreklamo hindi pasudlon sa ospital ang mga bantay. Number two, nagapangayo inugplite. Number three, nagapangayo inog kaon nila, inog pamahaw, inog panyaga, inog panyapon. Sa mga nagabantay di, ti kami diri sa Action Radio, pas dihat na dayon. Why na naduro reklamo? Kuot na dayon kagihatag da. Kay nagapensar kami nga ti ina, nagakinahanglan nga nagasaka diri sa amon sa Action Radio. Action firing line. Gibot ka lang gani kung kaysa galibot kabla sa out of town, may nagapasalamat, nagapalapit sa imo. Kita mo pag the last 2 years ago nga naglagkad to kita sa Carluta, oy pagdulog naton balik kibot kita nga isa ka ginang gadalagan sunod sa team sa Action Radio. Gintawag ako personally kay ambal nila. Sir, luyag na namon magpasalamat. Ngayon bata namon nga hospital kamong nakabulig nga nakagwa kami sa hospital. O ti amo na bala. Now, ining pantry program, ang Action Radio Bacolod may magalonsar man sang mobile community pantry sa maabot nga Abril 24 Sabado, no? So ang ARB Mobile Community Pantry ang magalibot sa mga mapilian nga lugar sa syudad sa Bacolod. Action ando nagatagring siya, oh. Medyo iduga guro kay nung nagasulod ang kwan signal niya na naan ato na. Okay na. Karon ibalikan ko ni Blakon anong pwede diri kay mga tagda sa community mo para nga at least makabulig man kita. Action Ang firing nami line. lang di siling ko ara pa man sa kinaiya sa Pinoy. No nga waay pa man nadula ang inang mabinuligon bala naton, no? Nga kinaiya nga tiway nag-iisip agud lang mabuligan ang isig kapariyota nga nagakinahanglan. Online sa firing line. Pero unahon ko lang ni Anayo kay damo ginang nagapamangkot yari sa aton nga linya mga ka-aksyon. Joining us tonight is Ma'am Michelle Becerra sang NGCP kay gusto naton pa-explicar sa iya ining schedule da kay may mga areas nga 6 to 6 sa aga hasta 6 sa gabi may ara naman nga 1 hour lang no ang ilas ni nga brownout. Ma'am Michelle, how are you? Good evening. Hi, Action Art, maayong gabi kag maayong gabi man sa ato ng mga listeners dira. Yes. Ma'am, kamo ang nag-set according sa sunay ko sang power interruption kag activity this coming Saturday. Tell us. Yes sir, oo, salamat gid no sa paghatag sa amon sang tinion nga mag-explicar no sa konsumidor sang Sineco nga may ara bali nag-request bali ang NGCP nga i-shutdown sang Sineco ang ilang nga Bacolod Silay 69 kV kay may ubrahon kami dira sa amon mga Bacolod substation kung dili naka-connect ang amon nga linya sang Sineco. Bali may ara lang from 6 AM to 6 PM kag may ara man no ang na-mention mo gani may ara isa ka oras sa aga kag isa ka oras sa hapon. Okay. Bali ang apektado bali no nga substation bali sang Sineco nga from 6 AM to 6 PM amo na ang Burgos nga substation. Ang shutdown na sa April 24 na Sabado nga adlaw. So amo na nga alag as early as now naga-announce na kita para makapreparar no ang mga konsumidor especially ang mga naga-connect sa substation sa Burgos substation sang Sineco. Okay. Ang from 6 AM to 7 AM ang 5 PM to 6 PM na sang hapon do ma-transfer bali ma-load transfer bali while ginaubra while naka-shutdown ang aton Bacolod Silay ang matabo instead nga dira sila sa Bacolod substation nagakuha sang ilang nga power source i-transfer sila anay sa Cadiz substation sang NGCP ang Mountain View Panawgaw no kag ang
Talisay nga substation sang Sineco, i-transfer na sila dito sa Cadiz substation kay para Okay. magkakuryente sila starting 7 a.m. na siya. Once nga matransfer na, kung kisa hindi magina makalabot isa ka oras, no? Dito may allowance na ng isa ka oras. So ang pag once matransfer na sila, may kuryente na makabalik sa ila through our Cadiz substation. At Okay. kahapon, hindi gina-fix ang 5 p.m. to 6 p.m. Kay kung kung matahuman man lang ang ubra naton sa Bacolod substation as early as let's say 3 p.m. matransfer na siya dayon. Pero dasig lang okay. man na siya ang transfer. Oo. Yes. Pero kung ining schedule na galing 6 a.m. to 6 p.m., kinahanglan prepara na kamuda kay kung may mga pasyente sila nga gagamit sa mga equipments o medical equipments, kinahanglan may preparasyon na sila. Yes, amo na no kagtapos sa subong no summer at least damo makaplano sila blas ang ilang mga activities sa amo na nga adlaw no maka-charge sila kag ang Okay. mga konsumidor nga sang nga kundi naka-connect sila sa Burgos substation hindi sila mag-grocery balang nga mapano sa ref kay medyo lawig-lawig 12 hours na siya mong nga power interruption naton nga ano kag kung iba na konsumidor nagapamangkot nga akon may shutdown si NGCP nga apektado si Sineco kay tungod nga si NGCP halin sa planta sang kuryente pakagto kay Sineco maagi anay sa transformer kag sa mga linya sang NGCP ang kuryente antes magkadto sa Sineco. So kung maka-shutdown ang alagyan, ang superhighway sang electricity, wala gihapon kuryente nga mag-abot dira sa mga substations ng Sineco. I see. So anyway, at least mayroon na hindi ang public, no? Kag makapreparar sila this coming Saturday, no? Ara naman advisory sa Sineco, at least temprano pa maidiya ng public, may tamdan sila, no? Kundi nang affected sila. Oo, kag action art no, na although nag-announce ang NGCP no nga kami may request kami sa Sineco, pero gina-advise gid hapon namon ang mga konsumidor sang Sineco nga mag-refer gid gihapon niya sa ilang nga Facebook account kay dito be mas specific di ang areas no nga affected. Ang iya bi ka NGCP bi ang ma-mention lang namon bi are the substations affected sang Sineco. Pero Okay. dito sa Sineco ya pati barangay nga ang mga specific areas gid dito mo gid dyan malantaw ya. Correct. Amo na siya ang gina-advise gihapon na amon galing kay nag-announce ang NGCP kay tungod amon nga request ni. Gani man. Anyway, so thank you so much for the time, gid ma'am, no? At least ang sa NGCP daw ay problema kon sa mga employees nyo in terms of pandemic o kon sa COVID-19, you know? Actually magpasalamat kami sa management man sang NGCP kay tungod nga very supportive man sila sa tanan-tanan no sang empleyado sang NGCP ang sa operations namon ya nagasige na ya 24/7 na iya sila ya gihapon nga naga-duty tapos pati ang aton nga mga line personnel nagasige giya biskan since nga pag-start sang pandemic last year nagasige ya japon ang mga maintenance activities naton kay hindi man pwede naton nga mauntat no much more nagid nga nagpandemic kag nagadamo ang tawo sa balay nga nagatiner mas kinahanglan ang kuryente. So hindi lang man ang NGCP ang nagaamo na no kundi mismo man ang atong mga electric cooperatives no sige man na iya ang obra nila pati ang mga sa plantas ang kuryente. Yes. Sige. On that note, Ma'am Michelle, thank you so much for the time. Halong gid permi. God bless sa imo. Salamat Action Art kag maayong gabi dira. God bless. Halong. Action Firing Line. Ayos ha. Atong mga schedule iya nga may aras ang 6 a.m. to 6 p.m. Please refer kamo sa Sineco, may advisory ara sa Facebook account sa Action Radio Bacolod. Available na para inyo makitaan ini nga mga lugar. Now, balikan ko lang in a short while before kita balikan ko lang makadali. Kundi namuno ko kay parte sa Community Pantry Program. Nawario ang Action Radio Bacolod kay at least mag-launch kita timing man ini bosobron out man schedule gali kay 24 mo sa April 24 Sabado man ang Action Radio Bacolod may mobile community pantry magalibot ni sa mapilian nga lugar sa siyudad sa Bacolod. Advance ko lang ni paibalo nga daan sa inyo katulad sa mga community pantries nga ginapatigayon sa tagsa ka komunidad. Ginahimo dira sa kada sektor or every sector nga naga-initiate ti ara man kami magahimo man kami sang katulad sini nga sistema no kay na mala makadto ka didto may bitbit ang Action Radio Bacolod ang mobile team namon
Hindi na not necessarily nga tanan na nga kung ano makita mo po yuton, kung ano lang kinanglanon bla. No? Nga pwede mo madala, hindi lang pag-ubuson. Kay para nga ang tanan makatilaw man. Kung ano lang kinanglanon mo da, itlog da, 3 bilog, abi, 2 bilog, noodles da, pila ka pack. Doon mo lang na bla. Good for 1 meal para sa pamilya. No, hindi iban nga tag 2 ka tray kung ang ginakwa. So, magabukas man ang Radio Bacolod sa pagbaton sa inyong mga donasyon, kaangay sa mga masunod bugas, canned goods, noodles, coffee, gatas, pwede man, kalamay, o itlog, vegetables, condiments, pwede na, mga tinapay. Now, para gid nga ma-explikaran kamo sining nga programan nga gusto man himuon sa Aksyon Radio Bacolod, pwede ka mo mag-contact sa 4043-861, hindi ka sa 0947-637-6786. I'll say it again, 0947-637-6786. Kaya muna siya, no? Magbinuligay kita para initanan sa kayuan sang komunidad, no? Ang aton diri hindi naman kinanglanon kung tani nga may media mileage, hindi naman kinanglanon dapat nga ipaybalo naton sa tanan nga nakabulig kita sa aton isig kapariyo. Pero ini nga inisyatibo, ini nga konsepto, ako nagapati. Kaysa ini sa pamagi agud nga ang espiritu sang pagbinuligay kung sinong nagakinanglan maprovidean ta, no, matigayon paagi sa sini nga programa. Action firing line. Kabay pa mangin madinalagon ini. Kagkabay pa nga wala sa mag-claim nga siya ang nangin utok-utok sinitanan. Kagkabay pa wala man sang politiko nga magpangarisgar kag maghambal nga ti siya ang nagpasimuno sini nga programa kag basi gamiton sa uli nga isyo nga iniginhimo nga konsepto bangod nangin inutil sa pag-provide ang gobyerno. That is another thing. Action firing line. So, standby ka mo. Kaya dugangan nato na madetali sini kag paano ka mo magabulig para sa ining nga inisyatibo, para sa ining nga programa. Keep in touch, monitor lang, paagi sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Pagbalik ta, madetali na sa mga tupiko naton, karon dugaya, kayo unahon naton mga update gikan sa Bacolod City Hall man with Aksyon Dale Salazar, Ario, palantayan ni Department of Public Services kontento kuno sa performance sang IPM CDC. SP ginatify ng 2 ka kontrata upo dang kompanya. Action firing line. Councilor John Gamboa luyag mag-abstain sa paghatag sang rono sa pagtapas sang kahoy. Ay gali. Action firing line. Na ma-abstain now. Boss, ka na ma-abstain. Sabi ko gani kung ay na to. O sige. Tiyan mo na. Tandaan lang mga ka-aksyon. Ngayon tanay sang kahoy, subong, kaya mo nagreklamo, nagdandahan man, ini mga taga-DPWH, karon bala kay may inyo, gitsimpo, liwat. Action firing line. Buwasya, World Earth Day, ay pobre, mananom naman kita kahoy nga sa pila katuig panaton, mabinipisyuhan o kung maangko ng binipisyo, bangod sang tree planting program. Action Nagkilaman firing ka update kikan sa provincial capital. Inatanan tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto
kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:45 na. Sa ngalan sa gihapon ni Aksyon na Brian Morden, ang inoregla anchorman, ako naman Aksyon Artay Hupon. Aksyon Firing Line! Maing gabi gali lang ang pagmonitor kay Donna Robles sa Prodigalidad, monitoring from San Diego, California. Araman si Lilia Taton,
Ari lang kami di Gardenville. Gamonitor man, salamat. Si Pilton Lipura. God bless. Ari ko sa Pasay City. Elizabeth Maragagamala, may gabi man. Monitor man siya karon nga gabi. Eva Gradas Baterna. Leia Younger Esquivel. Gamonitor man siya. Vanessa Mayo. Ma'am, may gabi. Nya good early morning dito sa ila sa Minnesota, USA. Action Firing Line. Michael John Sison, may gabi man dira sa Paranaque. Corazon Villasis Gayo. Siling niya, good evening. Monitor kami binalbagan. Pag-greet sister ko, kapamati Lazalville, Carbajosa family, especially Tocali, Big Boy, Silo, and Bruno. Sige, salamat. Jocelyn Liboon Dispojo, Elmer Piloriana. May gabi man, Melvin Suladerios o Solidarios Abdo. Watching live, karon na gabi. Si Imbong Jocampo nga monitor man, araman kahapon ngayon bukas. Grabe nga lang niya kahapon ngayon bukas. Ara sila ga monitor man karon na gabi. Si Wendell Victoriano, pa-shout out from Barangay Handumanan. Si Ansi Kidato Sagutoy, aga monitor man siya Purok San Roque, especially kay Mama Ibing, watching from Hong Kong. Salamat. Mary Joy Camero, Carmelo Garingo, siling niya may gabi hatag bulig sa pumuluyo, wala sang publicity. Ay, si. Why na? Dugay na kami. Ang amon practice, actually, damo kami napagawa sa ospital nga hindi gidako nga amount. No? Pero kung kulang dira mga balayran, ginatinguan namon nga mabuligan, kay ari kami di sa tiilan lang, no? Sang Corazon Locsin. Tiway naman na namon halaka report kay that is part of our social responsibility. Amo nang papel sa Action Radio Bacolod. Mga plitihan niya, pati gani si Edmond ni nga, si Ado Edmond, may gasaka di nga pangayo inog pliti nga kon mga silay malang talisay, siya na lang naghatag. Oo. Galing kiti hindi malikawan kung isa may ara gidya manog gasaka diya nga inang manog ilad gidya iti galing kabayaan mo lang, no? May nagsaka ni nga pertito yan lingad mo. Nagalin di siya, ginatagan na siya inugplite. Timing nga nagbulos ko ay dahil kuha balita sa NGC. Ato man to siyaan, lain naman na reklamo ya. Ay kalain ang gamit pa sa apelido sa iban nga kuno pariente niya abilidad gito da. Action Firing Line. Si Dennis Richard Tibor Roma, good morning, good evening, generator para sa COVID vaccine, ready na muna tuon, no? Insakto ng point mo, Dennis, no? Kuning kaso sa ulihi, nga magsugod ang vaccination program. Noel Amar, good evening. Tami ako friend ko, Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Milili Oligo, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Action Firing Line. Idilaos sa may gabi monitor man gihapon, araman si Dane Jonah, may ara kamo account sa GCash. Aksanaan mapadala ko nun sa GCash. So, basi may istorya mo karon si ara da si Dane Jo Nabla ara sa nag-comment. Kay basi mapadala na sa GCash. Sa imo lang aksanaan sa GCash mo bla. Kaya at least mahatag ta sa ulihin, no? Tamiyaw ko utod ko sila ni Perla Rinaldo, Rorik Miki, and Ivan Amar. Okay? Sige, i-check tabi si Doc Kakailian. Antis ko doon si Action Marlon Hinovia. Action Firing Line. Buwas, tuod balantayan ni kung sino maupod kay former Congressman Albi Benitez kay hindi man abot ang balon kung maka-transfer ka sang voters registration mo, ma-decide kaya gilayon nga magpapili di sa Bacolod mo. It doesn't follow nga kung mag-transfer ka sang registration mo, papapili ka, no? O basi gusto yung lang yung magbabutan naman, tiway ta kay balo. Pero exciting ni, kung ninali mo na yun, ay kalain. Dirita na makita nga damo naman mangin balimbing daw. Action Firing Line. Damo naman ni magbiya naman sa ila mga original nga grupo, bro. Tigaling normal na galing, no? Politika ya. Naman mo na galing siling ko nga hindi, kaya mag-expect nga daw ginapangasawa mo na ang imo sining posisyon, no, kag imo kaliado
anytime pwede ina magbago kag pwede ngang imo kaupod subong kontra mo boss. Sige, unahon ko lang si Action Marlon Hinovia mga update anay sa provincial capital. Action Firing Line. Ibon Boyster, may gabi man. Salamat gid Dan sharing, thank you. Araman si Lino Servando, monitor sa Uringao. Naka-live man sila to. Si Idol Kenneth Valencia. Niya punta, salamat gid Idol. Noel Omania, may gabi Aksonart, monitor lang kami sa Limbo. Kami ni Siloy. Kag Umana Family Monitor gid. God bless. Oy, ang taga RBS Taxi ha, hindi ko na malipatan kay si Tuto Dennis Hain. Nagapatamyaw gina siya permi, no, sa hotline. I don't know, subong sa firing line kung nagamonitor man siya. Nami na yatani nga programa Aksonart, galing naya ara gid ang hindi makontento sa kung ano lang may ara. Gusto gid ya makaisa. Ay nako, tuon na, madam. Tikita mo ginabutangan na gid gani yang kuha lang sang husto. No? Nga kinanglanon. No? Kung may sulusobra, pwede man makaabot. Ang iba niya tuod ya kung halimbawa siguro na pamutos na nakadaan, ubuso niya sa ibang lokdo ya. Tino hindi wala husto. Nga ang purpose sina doon na defeat na king iban binta huso. No sorry kay hindi man natuod yung para ni manginsulto kita no kundi para at least ulo intindi man kita kung may time. Action Firing Line. Ay, si Nina Hazel M. Lopez, nga monitor man, JR Mainit Region, Araman, Boyet Alonsabi, salamat gid, Paul Spot III, Alex Montesa, nga monitor man siya, ginatami man si Ma'am Vanessa Mayo, si Kelly Jelly, kaupod man si Ma'am Lida Zamora, yung mag-isisang Tokyo, Japan. Maraming salamat, greetings coming from EFC Family, thank you gid. Ayos 12 hours tani Sir Art, may ilang tani sa hapon, lang masugod ang countdown sa power interruption. Galing ti alin sa aga ni sa Sir eh. Action Firing Line. Ayos, ara na si Action Marlon. Unahon ko lang anay ang update sa provincial capital. Capital Reports. Dire kita sa mga detalye na with Action Marlon Hinovia. Action Marlon, may gabi please come in. Asunod tama yung gabi pa init-initon tabigid ang istorya politika dari sa sunod sa Bacolod. Bao? O kay si Albi Benitez, kilala bilang isa sa mga kalyado ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kagati sa mga serve inisya Action Art bilang provincial government's consultant for economics and investments kaserbi sa bilang pro puno o kon libre ang serbisyo niya sa gobyerno provincial. Administrasyon ni Governor Bong Lacson, ginapoint na siya ni Gov. Lacson pang Hunyo tuig 2019. Okay. Timing man nga samtang gina-interview na Action Rex Kantong si House Minority Leader abang lingkod party list Congressman Stephen Paduano. Manog interview kami kay Governor Bong Lacson via cellphone kay National Art medyo lawig-lawig ang ilang sa mga pag-istoryahan na nagkatutok kita sa bisita ni Gov. Lacson mo. Escalante City Mayor Milicio P-Boy Iyap. Ito nga timing niya pagkatapos sa interview kay Paduano pumantong pag-interview namon sa iya. Ambal ni Gov. Lacson Art duway pa siya idea sa saring plano ni Benitez pero tingawaan niya basi kay nasa hapon o kon bossman maka-istorya gid siya makatawag si Action Art kay Benitez kay luyag yaman may baluhan ano ang matabo buwas nga adlaw no kag mismo si Lacson Action Art luyag gid nga may baluhan direkta gid mismo kay Benitez kung nano ang plano siri nano ang rason siri sa pagkasaylo sa voters registration from Victoria City pakadto sa sudad sa Bacolod. Okay. Ambal ni Gov. Lacson. Galang kita to, Action Marlon, ang kaliligban nga, ang abing nga masaylo kapag hindi sa Bacolod. Ibisan sin, o siguro Action Art magkuton mo, kabalo na kung nanong
tinutuyo sa ng purpose kung nga aga sa ilo ang isa ka Politiko politiko. Normal lang na yan sa mga tao yung nag-change o nagkambyo isang iya residency. Actually, si Congressman Albi, kung di ko magsala, do may balay naman yung daan sa Bacolod, dugay na mo. Di ba? Correct. Damo yung mga provincial government officials nga dugay niya ga-star actually sa Bacolod, may mga balay na di sila. Galing kay hindi sila residente nga diri iya sila residente sila bangod diri sila mag-ilistar sa mga subdivision. Correct. Iban na lang ko nga subdivision pero hindi sila butante sa Bacolod. Correct, action art. Bantayin nyo bala kung Biyernes ang gabi, Sabado ang gabi, or Domingo pa nga adlaw sa gabi, mas sa Domingo ng 3 kadlaw ni. Bantayin nyo bala ka ng official sa iban nga badawa kang syurad sa Negros Occidental, Aritis Bacolod. Pwede rin kapuli sila nga balay sa Bacolod. Adamo na diri sila ga-ilistar Adamo dia. Mo na gani nga ang iban siling mo ay galusot. Ari na di sila, diri sila gatiliner sa Bacolod. Iman, no? Aring lipot lang, so di gid tanto magapalawit. Kita malang nga pero kay Action Marlon Hinubiya, diri na gid taga tangob na gid, nga ari na gid dito ka pa yaga bakasyon gani kang nagkuan sa Isabela, sa Sinda mo. Hindi ko, way ko hilig sa bakasyon Hangga ko ng tangob, hindi ko na pwede bayan ng tangob Ha? Hangga ko na yung barangay tangob. Palangga mo na da? Uy, Why ka nag-change isang residency o kung voters registration mo, why ka nagsaylo sa Mandalagan? Uy, gidyaw, bisa sa nagbuklat na matatas kalibutan, tangob, gaya nga to sa ding registrasyon. Gani, no? Kagloso ka mo ni Kapitan na Ha? Hindi ka mo close out? Migo ta para sa tanan. Migo. Correct. Amigo ta na tanan. Te? Tiyari si Gobo. Lipot niya sa nga reaksyon angot sa di. Actually, I'm trying to get in touch with Congressman Albi to confirm this report. No? So far, wala pa siya kasama. I'd like to know from him, no? First hand, kung, what is supposed to happen tomorrow. No? So I cannot comment yet until I get to talk to Congressman Benitez. Laton ta boss pa si mali na to nagsunart pa si konupod man ni Benitez si Gobla. Tood, no? May misa nga daan nga pagkapatigayon, no? May misa pa antes sina. Ti Action Marlon kung why gid ka sang plano or wala kaya sang purpose nga ipabalo mo pa na pwede ka man lang isekreto yung magpa-transfer nga abi ipa-announce mo gid. Oo, tekon ako kay Benitez sa art na miyan mo kong i-announce mo. Natural, kung may plano, kung may ambisyon, kalibre nga daan ng pagmuno si mo da, ibalita pa, can you imagine sang media mileage na? Oo, kag ang mga sugata, mga sunod niya mga kilala mo, jutay-jutay na lang mamangkot si mo, ikaman tinakapamati na sakso radyo mo. Kabalo ka idea man mo, kung ikaw tanda sa politika, ang pagtawag si Action Marlon is political balloning. Correct. Depla? Palupad mo anay nga mo na, why ka pa ganing kapapili Ti transfer mo lang, imbutangan mo na ti hype na nga matransfer na ko. Dason, igo pitik sintas, lain gali mapapili, no? Gani man. Ti way takbalo da. At least, istoryahan ka sang tao. Kung makita mo nga ang pulso sang tao, damo to nang nagaduso sa imo, masiling masuporta gid, inaguro at least the time nga makapaminsar ka, no? Kung anong himuon mo. Correct. Ang pamangkot na sunart ko ba yun si Benitez sinoong pwede nga makatandem niya? Bernie? Bernie ba? Tandem sa Vice Mayor? Nga ba? Galing ang question da, anong papilian nga posisyon? O parang nabalaan, boss. Ang sunart. Ti galing can you imagine, April, May, June, July, August, September, October. 7 months na lang, filing sa COC na. Ganimon, kag tekon kalawigon sang residency ang paghambalan sa voter action art, may time para man siya albiho, kaya manti bulan para man sa Mayo ang election next year mo. April 22 pa lang kita buwas. Prote ang naghambal action art, isa na sang malapit kay Albi, tilaban-laban damo sa nagapati. Tara! Tumangkot, tama na, kung sino makatandem. Kay kung why ni plano, ginman si Congressman Albi, hindi mata gusto i-preempt kung ano na, pero
Abi mo Action Marlon sa mga politiko, abing sano na is politika, kung way man lang sila plano, way na gusto pa istoryahan, mambal na niya, way na ko na akwanda. Ako ako personal ko nga choice, pero way ko yung plano May punto ka. Galing kita singuna, gani si President Tingong, kapila magambal niya, hindi ko yung pili Papili ko yung ako naman. Hindi man. Si Hindi ba? GMA, gani mo man Si? GMA bla, naghahambal ng hindi sa mga pili presidente, gumurahon. No. Pili sa, naog pa sa gani. Tiyan mo na. Si Naligto Duterte mo man man liog ito nga sa ulihi, pero nag-ayo naman subog, no? Napamangkota sunod, sino ayahan ang makatandem ni Benitez. Abe, ikaw analyze, total, ari naman ni politika, di kayo do sano kaya sa politika? Di sa Bacolod City, di may streamer na. Streamer? Streamer sunod, sa isa lang ka-streamer kung isa ka taratulin, arang nawong ni Benitez, araman nawong ni Ferrer. Ay, gile? Oo, ti. Amo nang isa ka ngalan lang. Pwede madag sunod, iyan ni Karapali, isa iyan ni Stephen Paduano. Iba na ngalan ni Vladimir Gonzales. Pero sa kay Ferrer kita, kahit dari Aguilas Orientes, probinsya nga level mo. Sa mga hapon, nagtingwa kita nga may istorya, si Ferrer magkuhanta ni Balakson Arts ang reaksyon niya. Okay. Di nag-ayos si Ferrer, sila niya, ari pagkas meeting. Ay, araw ko sa meeting? Oo. Hala, sino ginamiting siya sa niya? meeting. Sino ginamiting niya? Hala. Kaya nagsunod nagkakanto ko dito sa may opisina mismo ni Ferrer. May nagutik sa akon to nga sila action barbantay lang ang adlaw mismo sang kaadlawan ni Ferrer. Adlaw sang kaadlawan ni Ferrer. Kaya birthday ni Ferrer sunod daw dason bulan na mo. April. May. May, hindi ko magsalat daw, Mayo 6 ina. May Flower Festival na siya kung may Flores de Mayo sa una tawgon. Oo, ang report nga nabaton ta, may nagutik sa akong kinato, sila nga may anunsyo na sa Sanwar. Ay, tuod? Lo mismo sa birthday niya. Adios, sadyan eh. Amo na ang balantayan kung anong i-announce siya. Oo. Ti ano matabo karon bayaan yung probinsya? Sino karon mapapili da iya sa province kung bayaan niya? Palita ko na yan, ako siyang iya sa nga edad. Hindi na iya. Kalabanan sa mga politiko, kapin pa kung gamat-amat na ara ka na sa mid-century, magpababaw na ang edad mo. Way na nang iban ka panugid, Pagtapak na Action Marlon pagtapak na sa senior age, you know what I mean? Paglapak sa senior age, ang iban way na nagalawag. Basta sila nga senior citizen, Kaya hindi ka na. Naglikan lang ko kadlaw na kay Balong si Governor Bong Lacson gali senior citizen naman kay luyag niya nga magbakuna kontra COVID-19 upod sa mga senior citizen. Ay to, dabi ko gani kung buhok lang na enigom nga daw medyo bukay. 62 na sa vlog, ko mo sala. Ay tuod ka? Oo, naglikan lang ko ulit Balo. Sus, ko galing kiti daw mistiso, abi si Gobe. Walang rason niya action art kung nga ang luyag niya mag-upod pabakuna sa mga senior citizen kay senior citizen man siya. Ang senior citizen tingad naupod sa priority. Si Gob galing kay mistiso do Espanyol lang itsura ni Gob mo. Kita ya mistiso negro, ikaw ya galing mistiso do Ruso man do inchik man. Nga na po to? Tiyan mo na balantayan na to, no? Announcement ni Vice Gob Ferrer. As boss, basi may are manakson art nga una nga announcement si Gov Ferrer Sato na. O si Gov Ferrer, si Vice Gov Ferrer Sato na. Sa tiyempo, magtinagayo masaki. Amo ni Matiyag Action Marlon, kung madayon ito o ng eleksyon nga amo ni sa Bacolod, sadya, ginikuragmang ni iban nga mga, ang iban ni pinalipod, ni pero kabalo ka sa politika, once nga mag-decide nga mag-declare, ang ekspektaron sa imo sang isa ka political leader nga magapapili is you have to toe the line. Kung ano ang deklarasyon, ugwa ka mo da sa panit niyo, kagalo ka ba niyo, deklarar na ka mo masupport sa amon diya mo na bla. Lain lang bala kung lipat na iban may COVID-19 pa ako. Isa pa na. Excitement ka na ba sa nila? Ang problemahan, Kuya Galing, kung parang naman na yun mapapili si si Vice Governor Ferrer mangin kung ano mga posisyon. Halimbawa, ma-mayor si former Congressman Albi,
kung amo na tuon nga mabay si Ferrer, ti si Councilor Jun, yan din sa iya. Ate Arlon na siya eh. Hindi siya congressman guro papilian niya eh. Sandi naman na siya guro. Magkuton na sabi ko, basi may balon ni Sablao. Hindi pwede Action Marlon nga kung may plano ka, hindi ka magtapya sa mga incumbent officials o mangin kalyado mo. Oo. Debla? Oo. Pulo problema nagawa kay Councilor John kay wala sa term. Hindi, amo gani. Why na sa term sa pagka-councilor, po pwede kaya ka makapapili in a higher position. Debla? Oo. Kaya mo na gani. Nga basi kung kwaon man saya. Manang balantayan pa na gani nga subong, pabisar na ng iban, din taman, dinita papilin kay Beng kung narumpat to sa piyak. Okay. Muna sa mo na gani nga boss nga adlaw, pantayan ta ko na ng mga asin o mga nawong to, mapod sa misa, hasta sa kumalik nga talatapan. May ara ko na siguna. Dumduma ko na Action Marlon, bla. Sa politika ni. Kundi makakanto, tumamulo meeting nga mo. Wai pa ko to di sa aksyon kay may ginasuportahan pa ko itong nang kapapili si isa kabanwaman nga tuon stiyo ta sing una nga nag-mayor hasta subong mayor pamangani dason ma-picture bla ma-litrato ang iban nga inang way kabalo tong ila mga kon nga nagulupod nagsupport sa inyo pagkuha litrato Action Marlon makita mo ginaginawa kalungi kaliog yang gando hindi makita sa litrato mo Ananan. Kapin pag isa nag-uso ng pulo Facebook nga i-post, sos marusip, dumamot ka kung isa mo. Gaya na lang kadako sa lugar nga pwede siya makita nga arang nawong niya, kung ditong kalikod-likuran, dito na siya maplastar. Anan. Dili na nagsurat liwat na buhing grupo tang duwa. Ano? Dili liwat na buhi ang grupo tang duwa. Correct, no? Doon lipatan ko na natani ang DMDT na. Ano ganin na? Din mayo dito tayo. Raw na nga. Damo na siya mga politiko nga muna. Pero damo politiko nga may gako nga member naton kaguupod ta. Debla? Oy, ti boss, magsig ko niya. Magsig panilagay niya. Ako madayon gid man ang sa ilo rehistro ni Albi Benitez. How dayon pala gani rehistro dumalo na mo. Way panimbalaan kung anong matabo da. Way papapalaan gid kung anong tinutuyo ni Benitez sa pagsaylo sang rehistrasyon. Gani man? Kaya dala na basaga. Amaning report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. Action firing. Ay, ang politika ni siling ko gani hindi pa man ni subunggid tani istoryahan ang politika. No kay ari pa kita sa tiempo nga kinanglanon nga unahon naton atinder ang problema sa pandemic o pandemya kag subong man problema sa ekonomiya sang syudad kag sang aton pungsod. Galing ti hindi taniya mandula ang sitwasyon sa politika, no? Kay nangin kapid na ni sa pagpangabuhi naton because may ara gani body politics. No, may ara gani body politics. Ti ang politika ni nangin kabahin na ni sang pagpangabuhi ta, no? Amo nang iban maklaim pa nga, hindi nga ako niya, hindi pa politika. Si istoryano na kay Rukit. Abot na kamo ni Rukit, may politika na. Galing kiting iban nila mag-ako. Action firing. Pero buwas ang balantayan di, kung may ara gidman sa matabo nga declaration, kag mag-decide gidman si former Congressman Albi Benitez, no? Nga magpapili di, as part of that development, isa mo ni pagkambyo isang residency of voters registration, ti why man na sa makapugong iya? O why man na sa makapugong na sa ila? O, debla, kung anong himuon nila? Ti, why takabalo? No? Basi bala kung pitik sintas, ang mga incumbent officials, subong magtabid man sa kay Albi, why takabalo? No? Ikaw tabla kwentahon na muna, basi si Mayor Bing, balang mga tao yan nagsalaylo na magkikong Albi. Action firing. Sino makambal bisin naman? Politika niya mo. Politika niya. Igo kabla ka, may siling ka, may kontra na taho. Do basko kung kontrata.
Way takabalo nga basig ipoy-ipoy ni sila. Dugay naman ni sila nag-set up sa ngila political machineries. Nakaumpisa naman organisa sa mga barangay. Dason pagbalikin mo, uy, di na ito maupod ko di man. Igo mo lang taon na ito na sa piyak to. Dason tiksan mo ka makuton nga ara ka na. Way nagasabat, nagilis na numero mo. Sige dumayon din gahi, boss. Dolabans daog ni. Action firing line. Kabalo ka ang politika, kundi ito makita sang tao, bla, silinga do labans daog ni. Believe you me, nga bisan ang mga naga-support ka may kwarta nga politiko, why ni sila yaga why ni sila yaga gaamot, may amot man pero ti medyo gamay na. Kabalo ka ang mga big time nga mga politician, for that matter, ang mga dalagko, no, nga mga politiko per se, nga may kasarang nga mag-amot sa mga kandidato sa mga banwa kag syudad. Gaamot na sila halos tanan sa mga kandidato. Sa tutuon lang, amutan lang ng piyak, mataya may sa piyak to, bisan gulo gamay, pero gaamot na sila. Ang mga nagapapili in the higher position sa province. Ti bisan sila magdaog lang ara na may connection na sila. No? Kasi kaano nga way kagidbuto itong makuha sa isa ka banwa kag syudad. Action firing line. Di galing buwas na lang na yung baloon ah. Pagbalik ko bla karon kay tabi may istorya si Councilor John ba si may India siya? Mayor Beng, nanong tabo ni Mayor? To sa diyan ni kumagamuni Grupo Progreso Encuentro. Ano kaya ang ngalan nila ni Kung Albino? Kung ano, kay waay naman tong MKK, ito kay Congressman, former Mayor Monico, to yan mo, MKK nga grupo. Nano naman na yan ang mabulos, ini, sadya ang politika. Pero hindi kita magkalipat, hindi ka mo anay maghalada ka kinubyal, ha? Kaya aring paghihapon, ang pandemic, aring gihapon, si COVID-19, base ko ng inyong ambisyon, nga magpapili ka, mag-interest politika, mapurnada, kung matapikan ka mo sang COVID-19, kag madisgrasya. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Hi, don't not just throw away questions and statements. Kasba ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo.
balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:29 na. Aksyon Firing Line. Oy, ari dugangan tanay mga mensahe ginapadalan nyo karon nga gabi o standby na sa mga report with Action Dale Salazar. Unahon tan lang siya kay daway pa man available subong sa city nga mga update nga makuha na 20 pro kun COVID yati almost 100% correct ito. May diferensyal ang jutay kay nang ginatag sa aton sa early morning interview ta kay City Adm ang 52 gid ang latest nga number of cases nga na-record si Action Dale na lang Action na. Karon na lang si Councilor John kung may time pa. Action Firing Line. Ang politika ni mapay-white ni pabuwasan tani kaysa diahon tani politika magamo ni buwas. May misa tapos misa balaan ta na Mula no ang mga batabo sino yan ang mangin kaupod to maglakat ni congressman o former congressman Albi, no? Sino ang mga kapartner niya nga matabid sa iya? Kaya may mga misa, paglibwas mo, grabe, no? Ay, parte. Si Lilia Taton, ara nga monitor. Lilia, ari na si Action Daylo, kay
Siya guro to may balon ni siya matyago lang mo. Kay do sila ning close ni John eh. Si Axon Dale Salazar, the explainer. Siya ning maeksplikar. Ano ginagrason nga matransfer kagid? Si Axon Dale Salazar, nami ako ni siya plangga ko ning bata ni kay the future ni siyang Axon Radio Bacolod. Action Firing Buerte, no? Show them how kung si Maninoy Fred Salanga pa. Pero dili kita anay, balita gikan sa Bacolod City Hall. Radio City Hall Report. Maritali na sang report with Axon Dale Salazar. Axon Dale, may gabi. Action Art, very good. Amo niyang rating sa Department of Public Services akon DPS sa performance ng IPM-CDC. Amo na siyang contractor sa paghakot sa basura kag pag-maintain kag pag-operate sang sanitary landfill dito sa mga barangay Felisa, siyudad sa Bacolod. Kay Action Art sa virtual session sang sangguniang panglungsod, nagatubang ining mga tiglawas sang IPM-CDC sa konseho para magsabat sa pila ka mga palamang kutanon, ilabi na sa operation kag ila sini nga performance. Action Art kag update man sa ila sini nga pag-manage sang landfill kag paghakot sang basura sa bugos nga syudad sang Bacolod. Kay ginratify na ang ila sini nga kontrata, another 8 months nga pagpangalagad sa Bacolod City umpisa May 1 tubtob December 31 2021. Action Art, no? So both contract ginratify kag IPM CDC sa gihapon ang mag-serbisyo kag maghakos ng basura sa syudad kag pag-maintain sang sanitary landfill. So kaina sang ginpamangkot ni Councilor Wilson Gambon Jr. ang DPS Action Art, no? Ila ini concern nga office with regards sa paghakot sang basura. Action Art ginapalayag diri ni DPS head Nelson Sidilio. Action Art nga very good ang rating sa performance sang contractor bangod sunod sa iya. In the past months, according kay Sir Sidilio, may mga complaints gidman, pero within 24 hours, Action Art, maaktuhan sang IPM ang reklamo gikan sa publiko. Aring tingog ni DPS head Nelson Sidilio. Based on the performance of IPM this past several months in 2020, we still received alarming number of complaints. May aragid man no, but that complaint was acted upon within the 24 hours period provided for the contract. So meaning to say, wala sa backlog sa collection na tabo. Okay, Mr. Chair, Mr. Chair, now just to simply maybe simplify the question again, and it is up for the people, Mr. Chair, to judge whether it was rated accurately by our DPS, who is supposed to handle the making sure that these contractors of ours are properly doing their duties, Mr. Chair, based on the contract. How do you rate it? Bad, satisfactory, good, very good, or excellent? And allow the people, Mr. Chair, to judge. At least a lot of people now are listening to us. So how do you rate IPM? Bad, satisfactory, good, very good, or excellent? As far as DPS is concerned, the performance of IPM is very good. Based on what I said. Thank you, Mr. Chair. Action Art portion yun lamang sang deliberation sa natabo kay nga virtual session sang sangguniang panglungsod. So very good, no? Ang excellent to ito yung malabutan. Yes, Action Art. Kung very good ang DPS, ang lasing rating sa IPM-CDC. Ang average sila sa mga grades, mga pila, 90 mga plus. 90 to 95. 90 to 95. Oh, may 95 to 100 pag Action Art. Excellent na na ya. Oh, amo na yung amo nang grado mo sa Yunus yung una. Ay kalay. Cum laude ni siya Axon Dale mo. Hindi lang yung lahog ya. So naghatag man diri sang rating si Councilor Carl Lopez, pero good enough. Good enough. Amo ni siyang yasin nga rating. Good enough ba? Dokatsak to. Good enough ang rating ni Councilor Carl Lopez kay siya ni ang chair sang Committee on Environment Action Art, no? So sunod diri kay pilitan ka lang okay man daw nga lang. Okay man. Ambal din ni Councilor Lopez ti nagahope siya nga batunon sang IPM-CDC ang yasin nga constructive criticism Action Art kagang yasin nga komento. So magin pang mention ni siya nga dapat mag-level up ang performance sang IPM-CDC kag maaktuhan ang mga reklamo sang publiko ilabi na sang mga barangay officials Action Art with regards
sining mga basura no sa may syudad sang Bacolod. Ari naman ang tingog ni Pero dahil lang, kundi ang kontrata ni until next year, no? until December 31 action art, no? Okay. So ang ila sining actually may diri sang Balor action art kay lain mo lain ang kontrata para sa paghakot sang basura kag lain man ang pag-maintain sang sanitary landfill action art, no? So separate contract ang operation kag maintenance ng landfill 63.9 million pesos. I-divide mo na siya by 8, amo na siya ang kada bulan nga pagabayaran sang LGU sa Bacolod. Kaya sa paghakot sang basura, 131.9 million pesos, i-divide mo na sa 8 months, amo na siyang pagabayaran sang LGU sang Bacolod City. Aring tingog ni City Councilor Carl Lopez, Chair Committee on Environment. I'd like to tell IPM that in answer to Member Gamboa's grading, I would grade you only good enough, not really excellent or what the other gradings were. And I feel that that is also the sentiment of our people. So how I wish that you would take this as a constructive criticism to really, let's level up and give the best service possible. We understand that with this pandemic, that's why I've just been keeping quiet. But now, since this is a renewal and an extension on probably next year, you might be still the same guys. You should really level up your performance. And second, I really suggest that you address the problem right now about the concern of the residents, the landowners, and even also that of the kapitan. Otherwise, this could be a problem that can backfire on the city. Action Art si Councilor Carl Lopez ang chairman sa Committee on Environment, no. Nag-vote man affirmative in favor si Councilor Wilson Gamboa Jr. nga lone opposition Action Art sa City Council. Okay. Aring nga pagpathag sa sini nga pagboto pabor sa ratification sang kontrata sang IPM-CDC. Si Councilor Wilson Gamboa Jr. Okay, thank you, Mr. Chair. I vote on the affirmative, but simply because, Mr. Chair, we are placed in a position that we have no other recourse, Mr. Chair, but to approve this contract. But I implore the IPM to kindly improve, Mr. Chair, its services and its performance, or increase the efficiency of its performance. Otherwise, Mr. Chair, I said that we will leave it up to the barangay to remedy the problem of collection, which I think the barangay by themselves are also incapable, Mr. Chair, of collecting this garbage for the city, Mr. Chair. In the event that IPM will renege in its obligation, Mr. Chair, in the collections of our garbage. Thank you, Mr. Chair. Art na batian ang explanation ni Councilor Gamboa sa sining affirmative vote sa pag-ratify sang contract sang IPM-CDC. So mangin nagahope to siya nga mangin mataas pagid no ang performance sang IPM since for the next 8 months sila sa gihapon ang contractor sa paghakot kasang basura kag pag-maintain sang sanitary landfill Action Art. So after ratification by May 1 sige ang trabaho kag pag-operate sang IPM diri sa may syudad sang Bacolod. Sa virtual session man sang Sangguniang Panglungsod, nagpadsulod kay ina sang sulat no si Councilor Wilson Gamboa Jr. Regarding ini Action Art sa pagpanapas sang kahoy. Ang sulat ni Councilor June nga gin-send sa Sangguniang Panglungsod kag gintalakay kay ina sa sesyon nga mag-abstain sa mga past kag future nga pagatag sang resolution of no objection o konrono sa pagpanapas sang kahoy sa syudad sa Bacolod Action Art. O galing sa virtual session, ginpahayag din ni City Councilor Archie Baribar nga sa last paragraph sang sulat ni Gamboa, nabutang Action Art nga mag-abstain ini sa tanan nga past kag future rono sa pagpanapas sang kahoy. So, gin-explain rin ni Gamboa nga iya sininga purpose, ang iya sininga tuyo is luyag lamang niya nga mag-abstain sa mga na-issue na bala nga rono nga wala pa napatuman sa pagtapas sang kahoy. Like sang natabo sining sa Old Airport nga November 2020 sang nagpasar sang rono ang City Council o galing mga March or this year na Action Art na implementa. Amo na siya ang ginanamin ni Councilor Gamboa o galing gina-question no, ni Councilor Baribar nga ang sulat ni Gamboa wala sang tinaga nga past
unimplemented action art. Nga isa ini sa nagtaasay or kabangdanan kung nga nagtaas ang tingog ni Councilor June kag ni Councilor Baribar action art. Nami niya galing, bisan magtaasay ka mo, at least online. Online, wala sang labutan. Why isang karansanay, ha? Sino karansakon mo dabi kilayo anay ka mo? Oo. So, amo to no, kay ang purpose ni Councilor June is luyag niya nga mag-abstain in kaso ginman nga may mga rono nga iga-issue sa pagpanapas ng kahoy. Pero ang explanation diri ni Councilor Dino Ramos, ang chairman sang Committee on Laws, nga dapat physically present ka sa session kung mag-abstain ka action art no para ma-count dira abi ang imo sining nga manifestation or ang imo sining nga panindugan nga mag-abstain ka sa pag-issue sang resolution of no objection. Pabutyag man ni Councilor Ramos nga kung na-issue ng rono kag wala pa napatuman ang project, ang iya sining legal opinion personally ang ni Councilor Ramos si dapat magpadala sang motion for reconsideration sa Department of Public Works and Highways Action Art. Aduwa ang tingog ni Councilor Wilson Gambol Jr., Councilor Archie Baribar, kag ni Councilor Dindo Ramos. Mr. Presiding Officer, everything in the letter is all right except for the last paragraph. And the last paragraph says, wherefore, I manifest my abstention to all resolution interposing no objection, past and future, for cutting of trees. Number one, is there a motion? There is no motion. So if there is no motion, there is no discussion for abstention. Number two, as I said before, this is perfectly all right if he will just talk about his future intention, but not about his past action. He is abstaining from past actions. What is that? That is Pontius Pilate. So, Mr. Presiding Officer, I am clarifying. I am helping the good Councilor Gamboa. If you want this to be noted, erase the word past. Hey, Mr. Chair, can I answer that question, Mr. Chair? Yes, please. List that I was called, Mr. Chair, Pontius Pilate. I explained earlier, Mr. Chair, to Councilor Baribar is this. I am only referring, Mr. Chair, when I mentioned the past, those projects which remain to be unimplemented or those trees that remain to be uncut. Remember, Mr. Chair, last 2 weeks ago, then you qualify. several resolutions. Your resolution, you qualify that it is past unimplemented. You qualify. Where is the word unimplemented in your letter? Okay. Okay. Thank you, Mr. Chair. I will do that, Mr. Chair. If that will be the pleasure, Mr. Chair, of Councilor Baribar, I can do that, Mr. Chair, to be very clear and precise in this letter of mine, Mr. Chair. Thank you. Thank you for the advice, Attorney. Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Okay, I submit, Mr. Chair. So that will be... The Honorable Ramos. Mr. Chair, I cannot understand, Mr. Chair, why we have to manifest our abstention to previous resolutions. First of all, Mr. Chair, there is no legal effect at all. But if there are still unimplemented resolutions or cutting of trees that are subject of the RONO, Mr. Chair, the remedy is not to manifest your abstention, but to file a motion for reconsideration that you have you have to reconsider your vote. Maybe some members of council would vote in favor of that, Mr. Chair, and that would have an effect of a renewal of the RONO, Mr. Chair, if members of council would vote in favor of the motion for reconsideration to be passed by Member Gamboa. But for him, Mr. Chair, to just say that I am abstaining, you can only abstain if that is subject of a votation, Mr. Chair. But an act which has already been done cannot be undone, no? As what Member Baribar had said earlier, Mr. Chair. Tingnan na laki pa to si Ponso Pilato yaw. Kaya na-mention earlier, Action Art, ang mga washing of hands bala. Nga nagapanghinaw kuno. Panghinaw. Kaya na actually nagwa ining manifestation. Tiara lang yun na sa role of engagement against COVID-19. Wash your hands regularly. Frequently. Yeah. Hindi dapat yan hindi lang frequently, kundi by all the time no? Yes, Action Art. Wash your hands. Pero dapat yan para matinlo ka sa virus. Galing iniya, hindi ni literal nga virus istoryante Action Dale. Kung naging istoryante, partis na sanay kahoy. Kaya nagwa ning sulat ni Councilor June, ang nga manifestation, matapos nga natabo ining sa Old Airport Action Art. Okay. Nga pagpanapasang kahoy, ti gusto niya nga mag-abstain sa base original nga sulat according kay Councilor Baribar,
nga mag-abstain sa past kag future nga mga resolution of no objection nga iga-issue sang City Council. Galing ang balde ni Councilor Dino Ramos, kung mag-abstain ka, dapat di mo na during na sang votation or division of the House. Okay. Kagambal naman niya ni Councilor Archie Baribara nga hindi mo na pwede mabawi ang Rono, gin-issue mo. Correct. Pero ang ginatumod gali ni Councilor John as iyang explanation, ang mga unimplemented pa action art. Amo tong may maklaruhan. Amo ta dugangan lang to past unimplemented and future nga mga Rono. So amo to ang legal opinion ni Councilor Ramos nga tikon na naka-issue na Rono ang City Council kag may mga proyekto pa dira nga wala na implement, mahimo sila sang motion for reconsideration. So, nga nalakip si Ponso Pilato. Ano na si Ponso Pilato? Amo ta, hugasay ka. Todo, kaya balik Councilor Baribar, kung ano ang ginbutuhan sang City Council, collegial body, ilan at tanan action art. Ang naintindihan ko kay Councilor Dindo Ramos. Sining since nga may ato pagkita to nga na-approve na nga runo, but it was not yet implemented, pwede kakahimo sang motion for reconsideration nga i-approve sang SP kag ipadala sa DPWH. Hindi niya pwede nga may napas na nga Rono, bawion mo lang. Abstain ka to. Dason mahimo ka lang, move ka lang o isa ka motion during the session. Oo. Amo na balik Councilor Baribar nga highly illegal action art. Highly Kaya once illegal. nga makadecide ang SP as a collegial body, Okay. ilan na tanang desisyon. Hindi lang isa ka tawo action art ang nag-decide kundi bugos nga konseho. Very good. Kanami gid sang explainer kay maintindihan ta. So ang update action art, di ba kung magtapas ka sang kahoy under sa DNR law, dapat islan mo ni sa mga puno. Isa ka kahoy, 100 ka puno. So, ang replacement, hindi diri sa Bacolod City, kaya according sa office ni Councilor Carl Lopez, wala na sang available nga public land, gabutangan. So, dito sila buwas matree planting sa may bagong silang Don Salvador Benedicto. So, 25 ka puno gintapas sa Old Airport, in exchange, 2,500 ka mga saplings ang itanom action art. Amo na siya ang bylaw sa gintapas sa kahoy sa Bacolod. Amo na explanation nga do diri sa Bacolod City gintapas, pero ang bylaw dito sa may Don Salvador kay wala na daw sang public land nga pwede tamnan as per office ni Councilor Lopez Baseman sa information nga ginalay sila ni DPS head Nelson Cedillo. Galing kit hindi makugyapon conforme siya amo na siyang nakasaad sa kasuguan ta, pero dapat tani ato anay reconsider to ang tinapsanay kay do pwede man lang maidiyahan to. Kita mo anay ginbaha sang sentimento kag damo ang nagpagwa sa negatibo nga reaksyon dito sila nagbulong kalas. Kay kung may panindugan man di piluit siya ubusan yung pang punggol da. Kon mo na. So amo na in kaso nga may mga Rono action arts sa palabuton nga botap sa isang kahoy, ti si Councilor Jun once sa present siya sa session, mabstain na siya. Hindi ka ma-abstain kayo ni Ganto, pati siya comment sa kwan, di siya ginabiraman sa kwan mo. Nyara ka man nagali na ko. Nagputo ka magali na, sa runo. Kagin pang post ito da action art ang mga Rono, kag na-stipulate itong mga ngalan sa mga nag-vote in favor. Okay. So, ba why mo siya napamangkot ya? Parti sa buwas ni, kung ano matabo? Wala action art. Nantawon ta ba si Ara Mato siya? Ang si Mayor Bing do ay pa man niya nagpagawa reaksyon, no? Wala action art. Vice Mayor LC do hipos pa man lang. Congressman Greg do ay pa man huniman din, no? Correct. Pero sadya ng politika ya sundeli. So buwas Balantayan. May misa ko no buwas? May misa mga 12:30. Sa udto na gali. Meron na misa sa San Sebastian Cathedral. And then di wakaton lang lapit man lang walking lapit distance. Man lang. Importante dira sa mga media buwas ti social distancing lang. Social distancing. Okay. Kay basi bala makita kita sa Facebook live. Ay sadya ni buwas kay Webes, no? Webes. Tilang tawon tani kung anong tabo buwas. City Hall na ka buwas gali. Yeah. City Hall ka pa? Cancel day off. Ha? Cancel day off. Day off punta ni buwas? Sa Friday, pero cancel day. Ate, okay. So, basta, bantayan ta ang sitwasyon nila sa may Comelec, Bacolod. Demand ka na gidabi. Tiyan mo natin, kung mapila, to basta ang mga ti mapila mo siguro si Kong Albi. Nga, mapila siya? Pila, hindi mo na pwede yung... hindi nagpakuha na siya guro ya? Basta may online appointment na siya ya?
Kung online appointment action RT, amo na ischedule. Kay kung nabutang kaya sa amo niya nga time gid, wala ton ka ginaya mo. Di ba mo ng explanation? Oh, yes, action art. So, depende ni ba sa kung ano namang sitwasyon sa common Ikaw life nakapatransfer ka na voters registration mo? Alihis ako Japon. Why ka nagsaylo sa Estepania? Loyal ko sa Tagalihis. Hindi ka magsaylo sa Estepania kay basi matingala si Engineer Tingson. Sila nga kasi Action Dale nga diri nagpa-registro aw. Oh, steady na sa Lisa. Sige. Mga update ko balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Firing Line. Babasan tani. No kunano man ang mga latest nga mga update ni especially politika. Now singkianay and wa ka makonsyal ti normal man lang niya, no? Iban gani sobra pa na ako sa sesyon no? Ang iban gani sobra pa na pero ti normal na siya nga nagadebate sila da. Kag may mga diskusyon ko siya nga nagligan ganito, remember sang una to may nagsumagana gid ang councilor sa session hall to galing mo inang lapitanay bla. Action Firing Line. No? May nagkamera sanay gid gani. Oh, ti iniya lalisay lang. Nga natabo. Tinapsanay kahoy. Di mo na bala, okay man na siya nga islan mo, butang mo tos bukid. Ito ka matanom, nami man na siya nga purpose ka mo na sa layi. Pero I think this is also an eye-opener. Kag sa mga LGUs ano gid ba lang gusto naton? May mga bakante, malang kung may mga puno sang kahoy within the city, within the municipality, nga bisan butangan mo sang infrastructure project kung hindi gid man makaguba. Kag hindi gid man risgo kag delikado ang mga pruning or trimming sa nga kung pwede pa lang mahimo. Nga hindi tabi pag-idiyahan. Action Firing Line. It would take time nga magtubo kag maglambo ang mga puno sang kahoy. Hindi naton pagimuon nga kung may magreklamo sa ulit, drata magkaran-karan Action Firing Line. Rolin Guarino, Rochelle Evangelista, Bea Jonathan, good evening sir, Alex Montesa, kag Paul Spot the Second. No? Paul Spot the Second, salamat gida. Ang iman di ko malabutan, pasensya gid. Nonoy manggubat, sila nga monitor kami, sila nga tanan taxi driver, wala kabatak kay pigado ang pasahero. Wala naman ni puroy na lang balatakon. Action art, manyapon ko, sudan ko di itlog. Ay, tisige no ya, may lang nga pagsudan sang itlog. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ng pamangkot na Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Ayos way na tagaling tiyempo gid sa aton sini nga pagpangalagad ang iban sini nga mga update kag mga balita buwas na lang palihog kag karon sa Action Night Patrol program si Action Marlon gali no kag sa buwas naman sa Action Hotline aton ni sugpunana no ang mga balita update kapin pagid sa politika. Aksyon Firing Line. Damo no nagaintriga may ari ni gani nag-text sa akon sila nga may iban ni ganing incumbent officials nga subong may mga ongoing na kuno transaction kag ongoing na subong nga gina deal no ini nga mga sahi isang incumbent officials ay tuod nang incumbent officials kuno may deal subong sa sining kampo ni former Congressman Albi nga maintra na lang sa ila. Action Firing Line. Sino ni siya? Buwas, bantayan ta, kag in the coming days, maguluwa gid ni. Action Firing Line. Why na tagaling time diri sa Action Firing Line sa ngalan sa inyo regular anchorman Action Brian Morden. Ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Life Extension.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.